Kag sa Good Vibes, ang editor-in-chief ng school paper sang STI West Negros University amo ang class valedictorian para sa ilang graduation rites sa Biyernes nga adlaw. Iya ginadedicate ang iya nga kadalagaan sa iya nga Iloy nga amo ang naglukdo sa tanan nga kabudlayan para mapatapos sila sa pag-eskwela sang iya nga utod. May report si Richard Caballero. Sa paalabuton nga Father's Day sa Domingo, hindi lamang mga amay ang pasidunggan, kundi pati na ang mga Iloy nga nangin Iloy kag amay na sa ila mga kabataan. Isa diri ang Iloy sang class valedictorian sang STI West Negros University nga si Rosdens Mirin Sabulo. Istorya ni Rosdens, matapos nga napatay ang iya amay, ginatubang sang iya Iloy ang tanan nga kabudlayan kag kasakit agud mapaeskwela siya kag ang iya nga magulang. Humalin kindergarten, tubtub nga naging summa cum laude siya sa STI, iya Iloy ang iya kaupod. Amo gani nga sa Father's Day sa Domingo, ang regalo niya sa iya Iloy, amo ang iya pagka-valedictorian. To have her as a mother because throughout my journey, ang kabali lang gid sa akon, hindi mangita obra, go ng eskwela ka lang gid, kay subong eskwela na tanan, makaobra ka gid na sunod. And biskan, syempre sakit sa akon, kay kabalo ko nga ano kamahal, bala ang balayran, pero wala gid ko kaagi nga gimpa batsyag sa ako ni mama nga kabudlayan sa sang balayran. So si mama na tanan nag-shoulder biskan wala ko kabalo kung di niya nakisa ginakwa. Basta magamba ko nga may balayran. Makahatag na dayon si mama. Pangunahan sa BA Psychology student nga si Rosdens ang masobra linibo ka mga estudyante sang STI West Negros University sa Bacolod City nga magamarcha sa Biyernes. Isa man siya ka campus journalist kag naging editor-in-chief pa sang school paper sang STI West Negros University. Sang naibaluan ni Rosdens nga siya ang valedictorian, wala sinigin ako ang kadalagan. Kay suno sa iya, kadalagan ini sang iya Iloy kag sa mga taho nga nagapalibot sa iya. Di ko maglabot sa amo ni nga punto kung wala ang mama ko. Kay all throughout my education, kumbaga, biskan si mama, hindi siya ng super, ng ano gid bala ng close gid nga kamusta imo pag-eskwela, kamusta imo amo na. Pero si mama always silently supporting. Makita ko na nga kada gabi gatuon mataglan na sa gatas, mataglan na sa pagkaon. To kumbaga kabalo sa nga gapangabudlay ko. Tapos gina-ready yung nabatanan nga okay ano pa ang need mo. Amon daw hindi ko na kinahanglan pa kumbaga magpamangkot, kinahanglan magpangayo kahit tanan ginahatag yan na kag nang gapasalamat ko nga may amo ko ni. Mabudlay suno sa Iloy sini nga mangin single mom. Samtang nagaatipan sang iya mga kabataan, nagapanikasugman ini nga mahatag ang tanan nga kinahanglanon sang iya mga kabataan. Tanan nga pang-empleyo ginsudlan na sang iya Iloy. Bisan ano nga legal nga mga pamaagi agud makakwarta, gimbaton sang iya nga Iloy. Fast forward, bangod sa pagpanikasog sang mag-Iloy, si Rosdens ang magapanguna sa graduation rites ng STI West Negros University sa Biyernes. Budlay siya in the sense nga dapat duha ka tawo paging kwan sang single one. Pero ang kabudlay mo is don't lose hope. Bisan ano ka kapoy kag kasakit, always believe that God is there to help you. Doa mo lang gid na. Nagdako ko bing kamagulangan, do akon man tanan, do ako man ang ginasagligan sa gilikanan ko. So, pero nakuha nila nga duwa. They were good in loving children, sa pag-intindi sa children, even the senior. It's because siguro sang imo kahadlok sang Ginoo. Kag para sa akon, love God among kag love yourself as Dako man nga bulig suno kay Rosdens ang iya pag-eskwela sa STI West Negros. Bangod, madamo ini sa mga aktibidad nga nahimo nga nakabulig sa pagpalambo sang iya ihibalo kag eksperyensya bilang isa ka estudyante. Bagay nga hindi makuha sa sulod sa mga classrooms. Wala gid ko actually nag-expect na makuha ko ang summa cum laude because in our department, we also have a lot of brilliant nga mga tao. And so by the time nga nabalaan ko nga akong summa cum laude, and not just summa cum laude, but ang valedictorian, class valedictorian itself, it was too much. Siguro para sa akin nga na-overwhelmed ko nga hindi ko ma-imagine nga out of damo nga students, like ako ang naging class valedictorian, ako ang nakakuha kumbaga sang amo na nga privilege kag sa akon nga experience
it was never something nga na-imagine ko gid. Magluwas nga valedictorian si Rose Dance. Madamo pagid siya mga awards nga nakuha bangod sa mga aktibidad nga iya ginaintrahan. Para kay Rose Dance, tanan nangin posible. Bangod may iloy siya nga nagapas-an sang tanan nga kabudlayan para matagaan katumanan ang handom sang iya mga kabataan. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.